ang stress sa imo hormone producing glands, no? Less man ang stress ang lawas to produce energy nga. It only takes 3 steps to produce energy from medium chain triglycerides compared to long chain triglycerides na 28 steps. That's why energized ka dayon. Biskan ikaw gajita basta gaji3 bayo ka lang. So lain gid ya kung adlaw ka gainom di tribayo. Damo-damo lang gid nga health benefits nga inyo nga makuha. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayo gid sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Hanggang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Isibang orasan oras sa Pilipinas, alas 9:35 ang oras. Builog na nga ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kaagsubong man ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant, Mighty C, the alkaline-based nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch.
oras naton mga ka-K5 nakalabot kita sa 39 minutos na kaligad sa alas 9. Sa liwat may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton makauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton matanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kabisaklan, kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-Isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5 mayong gabi, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad, iwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaling aso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Ay kang tanan sa ilang nga manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Upod naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Naton nga piloto si K5 Ramilo Pali. Sa kinandan, huwag manaton sa mga pila ka mga balita, mga information nagikan sa aton nga mga K5 beat reporters. Nagikan sa Iloilo City Hall po naton si K5 Kenny Kauyunan. Sa mga balita naman nagikan sa Iloilo Provincial Capital, huwag naman naton si K5 Alexis Calante. Sila karon ka mga balita, mga information na tipo ni K5 Kim Kaluyo. Sa kinandan, upo naton diri sa technical side K5 Andre Lapastura. Ay, welcome back. And to siningan nyo center, upo naton si K5 Sunny Punay, K5 Joy Apin. Sa kinandan, ako naman iyo K5 John Alohado Kapulo. Welcome guys sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Today is Tuesday. Tuesday, February 4, 2025. Kapit sa 4 na kita subong edisyon sa bulan sa Pebrero. Dagdasi lang sa Chimpo, no? Kaway lang mabalan. Mga ka-K5, bari na kita sa pizza 4. Baka uso sa Nodsmana. Kuha naman, no? Tunga-tunga naman sa bulan, no? Ay kada sigo, no? Ayan, mga sistema ni nga ito ni. Ito gay, Marso na. Pagkatapos Marso, Abril, Mayo, Mayo, Aragay. Kaya Yunis, tigara po ni Santissima, oh. Kadasi lang sa Chimpo. Mayang gabi lang da sa atong mga kauturan. Kumusta na kamuda? Nakapangapi na kamo? Nakapanyapo na? Ano, hilay-hilay na kamuda? Kon party sa amon dia. Di say mas usual lang yapon kami ni K5 Andre dia. Kapanyapo naman kami. Tapos dugay mga pi naman kami para nga hindi pagtuyhon. Segundo ginatuyo naman ko. Nakakapi lang kami karon sa nga klinika DTX Coffee Mix nano pa naman. Hindi black K5 Andre. Ka DTX pabahandel ta karon piho na. Maayong gabi lang gali sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan. Good evening lang dira sa aton nga mga kauturan dira sa may mga kauturan aton nga mga naga pulaw-pulaw pa sa mga gabi. Labi na gid ang mga nagatrabaho ya sa tion sa kagabihon. Damo sa mga nagatrabaho sa tion sa kagabihon mo. Hindi bla mga
Ano, mga kauturan naton nga mga taxi driver. Mga tricycle driver, mga tricycle driver, pag mga tanan-tanan nga mga driver, mga monitor diri sa aton nga pagpangalagad, may gabigid sa mga sidewalk vendors naton da. Mayong gabi man, mga manog baligyada sang hopya, mani, popcorn, siopaw, Pinoy, balot, tanan, mga manog baligya, itlog da, mga nagasinggit na sir, itlog mo orange, may gabi lang, mga manog prutas da, sa tanan-tanan nga mga public market, diri sa syudad sang Iloilo, kag subong man sa mga kabanwahanan. Mayang gabigid sa inyo tanan-tanan sa mga teachers, sa mga estudyante, sa mga maestra, kag mga maestro, lakip na sa aton nga mga nurse, kag mga doktor, mga pasyente, nagabantay sa pasyente sa ospital, mga call center agent, mayang gabi, tanan-tanan, tutob lang sa mga malabutan sa ato sini nga pagwaragwag sa Luzon, Visayas, kag Mindanao, lakip na sa mga gapamati man sa ato sini nga Facebook page, sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ayong gabigid sa inyo tanan-tanan ha. At welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Ano karon mga pila ka mga dalagko nga mga balita ka information nga aton pagatalakayon, standby ka mo. May mga follow-up report karon ato sini nga mga patrol reporters. Ini may kang tanan sa shooting incident nga nagluntad dito sa may area sang Barangay Lanag sa Banwasang Santa Barbara. Nasa di nakatuga ini sang kamatayon sang isa ka lalaki. Ang report nga nabaton naton kay informasyon base sa initial nga investigation sa aton nga mga pulis, mga kakaypay. Ang ginhalinan sini sang pagluthang kag pagpatay sang lalaki sang suspect amo gid lamang ang pagpangimon tungod sa ginatawag naton nga love triangle. Pila ka mga reaksyon ng aton nga mga kauturan. Mati ko ang ining suspect no daw ikaapat, ang biktima daw ikatatlo. Sa malipot nga sigilanon may isa pagid kang may ikaduha. Pag standby ka mo kay ato na karon nga kwaon ang latest nga follow up report kay ang report kay informasyon nga ining biktima mga ka K5 live-in partner ini sang sining babae. Tapos ining live-in partner mga ka-K5 may ara man nga anay nga karelasyon sa una sa diin sa report kay informasyon na tabo ining insidente diri sa may balay mga ka-K5 sa diin. Ining balay nga ini amo ini mga ka-K5 ang live-in partner gina live-inan or gina kanan no gina istaran sang sining mag live-in partner nga ginsulod ini sang suspect mga ka-K5 kag ginluthang sa diin makita nyo na sa CCTV footage na nakadalagan pa sa daw mga masubra sa 30 o mga 300 metros no na nakadalagan pa sa mga 300 metros ang gintalaganan sa biktima kag ginlagas pa sa sining suspect mga ka-K5 kag ginatiro pagid no. At pagkatapos, ang pagkatiro niya ini, nagbalik ini ka ng dalagan, liwat ka magpalagyo. So, gani standby sa ato sila nga mga tagpalamati sa ato mga kauturan. Kaya ato na karon nga plastadri sa ato sila nga mga tagpalamati sa ato sila nga pagpangalagad. Grabe nga pagtiro, no? Kita nyo sa ato nga CCTV footage nga napakita, subong. Ang ining biktima mga ka-K5, dasig padagan niya, base na tiruhan na to, pero may pilas na. So nagadalagan palawig pang lagad-lagan niya ato na una oro kita nyo dalagan siya pero may pilas na to pag-abot ito sa unhan nagpahuway-huway bangod kay kinapoy bangod sang puwerte nga nabatsagan niya nga sakit bangod kay natiruhan siya kay naigo na nakita ninyo nga may nagasunod nga dalagan nga may dala pusil ara dalaga pusil pag-abot ito nga naghigda ditong biktima king katuan niya kaging tiro pagidiwat ang biktima mga ka-K5 din pagkatapos nga matiruhan niya pagid mga ka-K5 no tapos nga matiro yaliwat ini taklo siya nga sini nga pusil kag magdalagan liwat palagyo mga ka-K5
So amo na ang exclusive naton sini mga K5 nga nakuha nga inang CCTV footage nagikan dito sa area sa diin natabuan ng insidente dito sa may barangay Lanag sa Banwasang Santa Barbara. Sa gani standby sa aton nga mga tagparmati kakwaon nato na karon mga follow-up report. Yang ginhalinan sinisunod sa informasyon mga ka-K5. Amo ang pagpangimon damo sang curious nga mga tawo. Gusto nila makita ang babae. Mga ka-K5 kaman nga ang report kay informasyon do ika-4 gani kuno ning suspect mo. Ang suspect ika-4 nga kuan nga nobyo. Ang nabiktima ika-3. Amo ning silingon may pinakauna pa may ika-2. Nga mga nobyo ining biktima ni daw kalibin nga ni mga ka-K5 no. So ang mga pangidaron sining duha ka mga suspect o yung suspect ka biktima. Ang biktima ni daw mga 43 years old. Ang suspect ni daw 40 years old. Ang mga dira-dira. Gani standby sa ato sining mga tagparamati sa ato makauturan kay ato nakaroon nga plasta diri sa ato sining nga pagpangalagan. Samtang sa iban pinaton nga mga balita kag information, ang Task Force Sunset Boulevard kuno plano nga ipatukod sang Iloilo City government. Baw. Imo naman sila sang task force pagkatapos hire naman sila dayon sa mga job hires. Ay grabe. Perte. Kabalo gid mangita sang abilidad. Grabe gid abilidad mayor no. Idep ko yora. Kon parte sa galastuhan gani ang paghambalan kadasig si imo minsar ba no. Pero kon parte gani sa mga kaaraydan sa mga pumuluyo naton. Bisan gani mga kapitan mo di nga mga buwisit mo di nga mga kapitan no, mga barangay official mo di o, labi di mga kapitan mga buwisit di o. Iban nga mga kapitan mayuman. O mayara gid mga kapitan nga mga kabalan. Para gani sa kayuhan sa aton nga mga pumuluyo hindi sila maghatag. Kantawan nyo bala? Damo-damo sa mga issues ka mga ginaproblema kag nareklamo. Sa ato sini nga mga pumuluyo may kang tanan sa ginapangayo nga Certificate of Indigency. Ang isa ka kapitan kung sino pa nga tikalon kag hambog nga maghambal nga hindi mga manggaranon kamo mangayo kamo sang Certificate of Indigency. Kung ang manggaranon nga mangayo sang Certificate of Indigency kundi ni paghatagan. Ngatagan mo lang dayang mga mahing mga hindi manggaranon Pero nga daw halos tanan-tanan niya hindi mo yung paghatagan no. Labi na gid kung ang ining mga nagapangayo sa imo mga grupo sang team sulong gugma o hindi bla. O silingon may pamulitika hindi bla. Sabat-sabat kung sino pa nga maisog hindi kakakya sa piho. Pero kung parte gani sa garastuhan ang paghambalan, perte kadasig si Mayor. Balaan tama na nga naipit ining mga barangay kapitan nga ini. Naipit ini sila mga ka-K5 na hindi maghatag sa mga Certificate of Indigency. Hindi sila maghatag sa mga kung ano nga mga bagay-bagay. Mga ka-K5 nga kinahanglanon sa mga pumroyo, ilabi na gid kon kontrapartido hindi na paghatagan. Kasi siyempre para hindi kahulag, para nga hindi makabaton sa mga benepisyo, para maakig ang mga tao, kasi siyempre hindi kabaton benepisyo. Basta nga sa ulihin, masurinder na lang, maluhod sila atubang. Pagluhod sila atubang, hambalon nga sige, pangako namon. Katagil na kami Certificate of Indigency, kaya pagkatapos na maupod na kami sa inyo nga mga kwana, sa inyo nga ginapangita, sa inyo ginatuso nga mga politiko. Munang purpose, hindi ba na? Pero, mga ka-K5, kung parte gani sa mga galastuhan na kadasig, magpaminsar dayon si Mayor. Putangan niya naman kuno sang Task Force Sunset Boulevard. Dira sa may Sunset Boulevard ang Iloilo City Government. So kung butangan mo na sang Sunset Task Force Sunset Boulevard, mga ka-K5, ining mga task force ngayon yan na, there's duha naman o hindi bla? Pagwa naman ta pundo, pagwa naman ta kwarta. Sukton tadako-dako ang aton nga mga kauturan sang garbage collection fee. Sukton ta nga to sining nga mga pumuluyo mga ka-K5 sang parte katas-taas nga real property tax. Pagkatapos ipanghatag talang sa mga job hires para gamiton sa eleksyon nga malipot nga sugilanon mga ka-K5 nga okay malang na kung magbayad kita sang mga tax pwede na yung problema kaya man obligasyon giman niya sang pumuluyo na magbayad sang tax sang buhis
Kay gamito ni nasang gobyerno naton, may tani ko nang ginagamit ini. Ginagamitan para sa karaydan sang tawo. Ginagamitan para sa mayo nga mga proyekto para sa mga pumuluyo. Pero ginagamit ini para nga ipanghatag sa mga job hires, para gamiton sa eleksyon, para nga magapabili ng iya sini nga pagka-political dynasty. So, hindi bla? Tama na, hindi nagali. Tama, nagali na. Kung kisa doon lipat ko. Nagali ko ga programa sa K5. Soryan, tanag karon mga ka-K5 diri sa ato sila nga pagpangaragag kakuha nato ng mga follow-up report. Angot sini, tantang masobra 300,000 nga balor sang suspected shabu na konpiskar sa drug bypass operation sa distrito sang Lapas. Kag, sa ibang paginaton nga mga balita, mga terminal sa probinsya sang Iloilo plano nga ipakayo sang Iloilo Provincial Government. Baw? Yung Iloilo Provincial Government sila yung mapakayo sa mga terminal naton diri sa probinsya. Ano nga mga terminal ni? Terminal sang kwan, sang mga salakyan. Mayo no? Ato nga syudad yung mga ka-K5 may mga private nga mga terminal. May mga private nga mga terminal nga ginpahamtang diri sa ato nga syudad. Mga ka-K5. Tapos ining mga private terminal nga ini mga ka-K5 waya ginapuwersa kag waya ginabakol sang ato sining nga city government nga kayuhon nila kag panamion ilang nga mga terminal. Ilabi na ganing terminal sa Muhon daw. Oy, Maria Ihunis ti garapon ni Santissima. Sige lang nga baton ka kwarta kag sukot nga sukot. Mga ka-K5 sang tag-iya dira sang terminal da sa may Muhon terminal. Pero why nila ginapanami ilang nga terminal da. Ni ultimo si Arda Maria Ihunis ti garapon ni Santissima. Si Ar, di kayo mo kita si Ar yang nga way pertahan man. Yung ginago hindi ba? Si Ar way pertahan mo kita naman. Ara sa terminal sang Muhon no. Mga ka-K5. Ato niya nga probinsya daw gastuhan pag anis ang provincial government ang pagpahimo sa mga terminal kag pagpakayo sa mga terminal nato no sa may probinsya sang Iloilo mga ka-K5 diri sa aton niya mga private na gina wala gina pagpuwersaha sang ato nga syudad way pagpuwersaha sang aton nga gobyerno sang syudad nga suguon ini sila nga dapat patahumon nila ilang nga mga terminal para mangin konbenyente man ang ato sila nga mga pumuluyo nga magkadto dira sa ilang nga terminal kag magsakay bisa na mo na ganing ang balta wala labot sang lubak-lubak nga dalan wala masiminto kag puwerte kalawlaw nga klase sang dalan dira sa terminal sang Muhon ang ilang CR mga ka-K5 guba pa ang iyang nga puwertahan gusto mga mag-CR ang mga lalaki aga pangita na tuya sa mga hilit-hilit kag pusangano pero kung babae abing Muhon sa babae kay waing puwertahan la guba lalabot nga guba na may buho pa. Ay, Maria Ihunis, di garapon ni Santissima nga klase ka terminal ning buhunda. Mga ka-K5. So yan, tanag karon diri sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa K5 Night Watch. Ang mga balita ng inyo veteran ng Builogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500 sa Superior Antioxidant. Mga ka-K5 nagaproblema kabala sa imo pa malatian katulad sang diabetes, may problema kabala sa hypertension, high blood kag iban pa nga mga pamalatian, labi kag labaw sa tanan ang cancer. Labi na ang sarcoma cancer mga ka-K5 ay puwerte ni. Balo kamo kung ano ang sarcoma cancer. Ang sarcoma cancer mga ka-K5 isa ini katumalagsahon o kon rare nga klase isang sahi isang cancer. So da mo isang pinaka budlay bulngon mga ka-K5 nga klase sang kansero labi na gid kon late stage na. So actually duha ka klase mga ka-K5 ang sarcoma, may ara nga soft tissue sarcomas kag may ara man nga bone sarcomas. Halos 60% sang sarcoma ang nagatubo sa aton kamot o kon sa tiil, may 30% nga nagatubo sa aton nga tiyan kag 10% sa ulo o kon sa aton nga liog. Mga pila ka mga factors nga ang nagataas ang risgo sang pagtubo sang sarcoma amo ang history sang radiation therapy, chemical exposure,
malawig nga paghubag partsang party sang lawas naton, genetic disorders o kon may ara sang family history sang cancer mga ka-K5. So mga usual sini nga mga sintomas sang sarcoma amo ang mga masunod. Ang pagsakit o kung paghubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, magihog nga mga joint, kag hinali nga pagkabali sa atong atulan nga wala naman sang karason-rason. So para mga ka-K5, magkaladula ini, malikawan nato ng sarcoma kag iban paginyasay sa mga cancer. Mga ka-K5, magklinika DTX 500 kita kag may TC adlaw-adlaw. Kay puno ini sang anti-carcinogenic properties. Ang klinika DTX 500 agud nga punggan ang pagtubo sa mga bukol sa aton nga lawas. Mataas man kag masiligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols mga ka-K5 no? Nga halin sa desugared sugarcane na extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Kag ang may TC naman niya mga ka-K5 ang isa ka alkaline vitamin C nga kampyon mga ka-K5 nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agud nga patyon ang mga naguba nga mga selula sa ato sining lawas through apoptosis bago pa man ini nga magmutate kag mangin cancerous. So para nga madula mga ka-K5 ari na ato sining nga power duo ang klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw di power duo. Be protected from diseases. Take the power duo klinika DTX 500 kag may TC mga ka-K5. Ineng klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw nga aton pagaimnon. Proteksyonan nato ng aton nga kaugalingon. Klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw nga aton nga pagaimnon. Mapabilin nga mangin masulhay ang ato sini nga pagpangabuhi. Health is wealth. Mga ka-K5. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamatan o panginahulat nyo. Magklinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw mga ka-K5. Sa ato sini nga pagpangaragad ang klinika DTX 500 kag may TC ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide kag lapit sa inyong lugar, lakip na sa Shopee, pwede ka maka-order. Kundi gani kadto kamo sa tanan nga mga klinika DTX or mga klinika di alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramiloy sa may Pasig City ara sa may Salvacion Street, corner A, Panis, Barangay Poblacion, Pasig City. Dira naman sa may Cosmart sa may Banwas ang Kalinog. Klinika di alternatibo medisina and wellness center dira sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwas ang Miagao. Kag Subuman diri sa Iloilo City ari diri sa may ang klinika di alternatibo medicine and wellness center ari napahamtang sa may dalan sang Ilopes sa may tupad lang sang Robinson's Haro or to be exact aragid sa may kilid mga ka-K5 sang St. Robert's International College mga ka-K5. So, ano pa ginaulat nyo? Kung gusto nyo magpabiling healthing lawas nyo layo sa mga baratian, inom na sang power duo sang klinika di alternatibo. Klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw naton nga pagaimon. Alas 10:03. Kampiyon sa balita, kampiyon sa duel. pagtilaw sa gihapon mga ibabaw, ano man ang kabudlay
importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag bugdaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kang magluhong sa bago nga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-ilasakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magkapadayon sa akin. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagtan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawa. Kita, padayon nga magapugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanina. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-iwong sa bago nga paglaong. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisan na kabudlay, bisan na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala
sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag utaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Aton oras karon nakalabot kita sa 15 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa iluwanan nato na mga balita kag information nagikan sa ato sining mga ka-K5 reporters. Unahon naton ang report informasyon nagikan sa ato sining Chief of Reporters na nagkuha sang investigasyon may kang tanan sa sining nagluntad nga pagpanglutang patay sa isa ka lalaki dira sa may barangay Lanag sa Banwa sang Santa Barbara nga sa diin ini ang report sa informasyon nga daw ang rason sini motibo sang pagpatay paglutang sa sining biktima amo ang pagpangimon mga ka-K5. I-check na to na mga kumplito nga mga detalye sang mga balita kung kita sa kay ka-K5 Kim Kaloy sa mga investigasyon sa ato sining mga pulis. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Pila ka adlaw antes ang Valentine's Day ka K5 John. Makambal kita nga too much love will kill you gid. Pulo lang kadlaw. Oo, pulo na lang kaadlaw. Naghingagaw gini sila ka K5 John, no? May ara na sa nga daw ano gani panaw siya na poem. Mag-pronounce ka na subong sang poem, poem, no? Poem. Or poem, pwede man, pwede. Poem or poem. Kada higdaan, pwede man na poem. I-letter F mo na karon naglain pagid. So, ang poem nagasiling 3 kinds of love. One love is enough. 2 love is too much. 3 love is a poison that can kill a person. Paano kung 4? Kaapat overkill Overdose. Daw 4 kuno ni K5 Kim. Actually ka K5 John, ang information naton may mga kabataan man ni ang ining live-in partner subong no sang biktima ka K5 Enrico. Ang ginagawan. Tawagon na naton siya ang tawag sa iya ni si Maymay. Daw kung sa mga bulak pa, kung sa mga hardin pa daw siya ang bulak nga ginadapuan sang mga bubuyog. Alas 4. Alas 4 nga bulak. Ano? Alas 4 nga bulak. Alas 4 nga bulak, no? Ang may liso na bala nga bilog nga ito. Ang panawagin siya na apat-apat. Apat-apat. Na apat-apat nga bulak. Damo dagit man gakadtod ang mga butterflies amo nga bulak. Nami na siya nga bulak ang apat-apat. Mahumot na siya nga bulak mong although nga madasig lang sa malayong pero amo na sa pirming ginadapuan sa mga buyog kag sa mga alibangbang. Amo gat K5 John damo na sang una sa amon balay mo. Ang buyog nga ginadaan ang apat-apat. Abi ko na yung buyog. Pwede man buyog ka K5 John. Oo. Okay, pero liton kita na saylo kita diri sa detalye sa aton sa nga balita ka K5 John. Okay. Bali natabo ining shooting incident kay napasado alas 2 sang hapon or sining February 4, 2025. Bali ang natabo diri ka K5 John ang ining suspect nga
si tawag na nga si Ronald Socio Susbilia, 48 years old, nga taga Barangay Dalid no sa may Santa Barbara, Iloilo. Ang nagkadto dira sa balay sang iya nga ex live-in partner nga si Maymay nga ni kaki 5 June, kag nagaedad man ni si Maymay sang masobra 40 anyos man no. Dira sa may Barangay Lanag Zone 5 sa may Barangay Lanag Santa Barbara, Iloilo kaki 5 June. Kay actually may bata ni si Ronald or ang suspect kag ang iya ex live-in partner nga 5 years old kaki 5 June. Okay. Anong bata, babae o lalaki? Lalaki kaki 5 June. Lalaki. So ining suspect kag ining si Maymay may bata sila. Yes, kaki 5 June. Pero nagbulagay na sila nga duha, nagligad sila nga tuig nga nagbulagay no. Nagbulagay sila nagligad nga tuig. Ang ilang nga relasyon nagdugay sang 5 ka tuig kaki 5 June. So amo na nga may bata na sila nga mga 5 years old. Yes. Nga lalaki. Then nagbulagay sila sang nagligad gila mga tuig. Yes, kaki 5 June. December. According sa information naton kay inati December, according dito sa mga naton sa mga tupad balay nila, sa mga bystanders dito kay 5 June. Balik kay na nagkadto siya dira kay most of the time nagakadto man siya kuno dira sa may Barangay Lanago kun sa balay sang iya ex live-in partner kay open man siya bala dito kay nagistoryahanay man sila parte sa bata nga okay na nga wala kita, ulikdon mo lang ang bata ti pwede man. O kun ginatawag bala nila kay 5 June nga co-parenting sila, bisan wala na sila sang relasyon, ang bata na lang ang ginabalikid kaki 5 June. Okay. So kakaina nagkadto dira ang ining suspect nga si Ronald Socio Susbilia kaki 5 June, hindi lang matumod kung ano gid nga particular oras no, basi mga around 1 PM or basi alas 12 sang udto kaki 5 June no, ang pagbulabanta sang mga tawo dira sa may area. Kay ang tuyo iya kuno diri kaina nga tawag na kuwaon kuno or bawion ang kulintas nga ginhatag niya kay Maymay. Okay, syempre mambal nga bulagay na kita balik na sa akon ang kulintas nga ginhatag ko sa imo. Balikay bulagay kita. That's why balikay kita sa mga naghinatag panghatag ta. Amo ginatagay ipangbalik kay para nga wala na sang handumanan pa. Para tawag na wala na sang sakit sang buot. Para wala sakit sang buot kag totally why na tanan eh. So muna gusto yung bawion ng kulintas ginhatag ya si kay Maymay. Yes, kaki 5 June. Okay, so baling plastada dara kay ina sa balay ni Maymay, ara dira ang iya nga bata nga do 20 years old kaki 5 June no, kag ang iya ni nga ang biktima ni kaki 5 June ang si Rodito no, si Rodito Celis kaki 5 June ang nagahuluhigda man dira sa may tawag na sa may do sala nila bla or sa sala nila kaki 5 June sa laba nga pulungkuan. Nagahuluhigda siya during that time ti pagsulod ni isang suspect di do open man do kakagi man sila istoryahan na isang biktima kaki 5 June kag okay man malang set up nila nga bisan may partner na yang nga bag-o ya ang si Maymay, pwede siya da kabalik-balik kaki 5 June. So amo to nga nagaulo istorya man siya kaki 5 June gani kay Maymay kuno sa mga bata man ni Maymay kag nag-inom-inom pa siya sang tubig. Kag nagbalik-balik ang suspect kaki 5 June. Samtang nagahigda ni ang biktima no kaki 5 June. Kag after mga pila ka minutos according diri sa mga information, particularly according diri sa kay Maymay nga naggulpi lang kuno naghambal ang suspect nga hambal nga tapuson tanani. Amo ganang tinagaya kaki 5 June. Ang balya tapuson tanani. So wala kita kabalo kung ano gusto ya nga tapuson. So probably gusto ya bala matapos balang set up kaki 5 June nga amo na do siya padaraang ga pamasyar kaki 5 June sa bata ya kag do may bag-o na balang iya sini nga ex live-in partner kung si Maymay kaki 5 June. Okay. Tapos after dira, pagambal nga tapuson tanani, so probably nakitaan sang biktima nga nagabot ni siya sang armas lutang sa iya nga hawak kaki 5 June. That is why nga nakapangaman man nga nakatindog o kung nagabangon sa iya ginahigdaan nga pulungkuan kaki 5 June. Kaga didto na no, ginapalukpan siya sa makatatlo ka beses sang suspect. Naigo ni siya once lang kaki 5 June sa iya sining likod. O kung sa likod nga porsyon kaki 5 June. So sa likod una nga igo sa biktima. Yes, kaki 5 June. Okay. So pagkatapos nga maigo ng biktima. O galing kay wala gid to siya matamaan sa mo nga igo kaki 5 June. Sa makwanabi daw sa mapuruhan. Wala siya mapuruhan sa amo nga time. Okay. So sang amo nga tiyempo nakahingagaw pa palagyo bala kaki 5 June ang ining biktima naton kag tawag na naglakat ni siya or wala ni siya sang una ginsakyan pero ang suspect naman kaki 5 June ginlagas yan ni ang biktima
biktima nga sakay sa iya nga badya nga motor. Amo ning ginlagas siya kay 5 June, no? Hasta sa nakalabot na sila dira sa may highway. Kung makita naton mga around 300 to 400 meters ina ang kalayuan. Sang biktima, no? O lawi gani. Kuan ang dire sa kundi makita naton sa aton nga mga tagpalamati sa aton sini nga mga viewers, ang CCTV nga napakita namon, CCTV footage sini nga galagsanay sila nga duwa. Ang sa pinakaunang nga lugar nga sa Diindra nag-agi ang nagwa no antes ang CCTV CCTV lawig-lawig pa nagawa sa ilang nga balay ang ginhalinan sining biktima nga nagadalagan. Yes, kay 5 June mga around 300 meters. Lawig pa, no? Oh, it means malayo-layo pagawa ang ginlakat-lakat ya kag ginadalagan ya kay 5 June. So bot silingon nga kon may salakyan ang biktima nga may nasakyan ang biktima abile for example nga salakyan may posibilidad na kapalagyo pa siya kag why na siya malabot sa sining suspect kag matiruhan liwat dugang dito sa may porsyon sang iya sining ginpahuwayan bangod kay nag-epekto na may posibilidad ang igo sa iya sang bala nga sa una pa lang niya nga pagkaigo sa likod sa sining pagtiro sang suspect sa iya. Yes, kay 5 June, pero may information man halin sa pulis nga tawag na during sa tunga-tunga na sang pagpalagyo sang sining biktima kay 5 June. May ginambala ni siya nga naglabay nga motorista nga sakay ko di para makapalagyo ako. Pasakay man sang motorista o galing kay nakulbaan man ang nagamotor nga basi pati siya bala lagson or basi pati siya maumid kay 5 June. Nagpundo man ni ang nagamotor kag didto nagpanaog man ang ining biktima kay 5 June. That is why sa na-capture nga CCTV makitaan nga nagalakat-lakat na lang siya dira kay 5 June. Ang suspect nagamotor man ni siya, so probably natumba ang motorya before dira sang CCTV camera kay 5 June, no? Dira sa may area. Amo na kun nga nagdalagan na lang. Nagdalagan na lang. Oo, kun ang isa ganito nagatiniil lang nga kay 5 June ang biktima. Oo, no. Daway ka pangaman ni biktima mo kay manti siyempre gintiro na siya mong. So, sa makita naton sa CCTV footage nga ginapakita sa ato sining mga tagpalamati, ang pagdalagan sang biktima samtang dalagan ni may pilas na ni siya kay 5 Kim. Oh yes, kay 5 June. Amo nang una nga igo ya didto blato sa walay. So, ang sa likod. I see, okay. So, ang isa ka motor na mo ni sang nasugata ya, Actually, ang mga nagaliko lang na kay 5 June na kulbaan na kay 5 June nga basi maumid. So nagpahigad sila no iba nagliko nga pabalik bala kay 5 June para paburot kay basi pati sila bala malukpan dra sa pusil. Okay, naggali na makita nila nga galagsanay tapos ang nagalagas may ginauyatan nga pusil. Okay. So amo ni ang dito pagdulog sinisang biktima dito sa may area. Wala na siya nagpahuway na gilang to saya kay hindi na sa kadalagan. Kay nagligad daan ko kay 5 June do na sulpo ng tiilya mo. So probably basi bala alay na tiilya kag nakapoy na siya kay 5 June or basi bala na umepekto na mga medyo nagsakit-sakit na tong igo ya sa likod. So nag-untat siya dira. Actually sa CCTV footage may gap pa kay 5 June nga mga sinigundos nga madugay pa balang pag-apas sa suspect. O lawig pa. So kung may mga salakyan yang biktima, nakapalagyo siya. Malaban kapalagyo gini. Kaya actually pwede siya tani to dulong sa may police station kay medyo lapit lang man sa police station kay 5 June. So base kung nakasakay ni sa tricycle o kung sa isa man kasalakyan nadala pa ni sa ospital, buhi ni siya kay manti isa pa lang igo yamong. Yes, kay 5 June kay hindi pa to wala pa siya bala mapuruhan. Hindi pa gid fatal ang igo niya, no? So ini naman ang suspect niya nga nagalaga sa iya, nga naka-jacket ni no, naka-jacket. Ando sa CCTV na naka-jacket kano nakakalo. Nakakalo tapos may ginauyatan nga pusil. Ang pusil niya ganito ginakasaya paliwat, no? Samtang nga dalagan, pag abot dito sa ginpunduhan sang biktima, nga siguro bangod kay nag-epekto na kinapoy na ini sa kadlagan dito na sa nagpahuway gintiro pag isaliwat tudo kag dito gisa nabugtuan sang ginhawa. Yes, kay 5 June kay actually 8 gid tanan ang igo sang biktima naton. Grabe, so it means may kaakig. Magwalo kay igo bot siningon isa ka magasin sang ano gingamit siya nga pusil? 45 kay 5 June. 45 caliber pistol. So magwalo ang iyang bala kag nakabot silingon may posibilidad nga ang pusil niya is standard nga 45 caliber pistol. Probably. Magambal ka nga standard ang iya sinay nga bala is 7+1
No? So mahimo sa nga 8 tanan so but sino ginubos sigid ang isa ka magasin. It means nga may kaakig siya nga gusto ya tapuson ubuson tagideng bala niyo para ginitanan sa imo. Ubos-ubos gid tanan nga bala no. So kung isa ka magasin ang ginubos siya kag ti ano na recover ang pusil why dala sang suspect. Actually, kay K5 John, amo pa na ang motor yan na recover pero ang pusil do ara pa to sa iya ka K5 John mo sa suspect kay nakapalagyo ni siya. O nakapalagyo ni siya after sang krimen. Ang igo ni K5 John sang biktima ang isa sa natuo nga liog, isa sa collarbone, isa sa likod, isa sa dalom sang ilok, isa sa iya nga alatrasan, kag 3 sa tiyan. K5 John. So probably dito diri na siya natamaan sa tiyan kay K5 John. Kay tawag na probably basi tawag na ang mga dugo ya bala no. Piswit na ka K5 John. Oo, so amo na probably ang gintunaan gid sang iya nga kamatayon. So hindi man naton mahambal nga wala ni sang dumot just like sa ginhambal sang live-in partner ka K5 John nga wala gid kuno manabi nga nagbaisay, wala man kuno abi nga nag-inaway gid ka K5 John. Pero sa circumstansya pa lang ka K5 John nga ginubos siya gid tanan ng bala para sa biktima. Mambal naton nga akig-akig gid siya or kun hindi man siya sang una wala siya gapakita sang akig. Probably ba sigin tago-tago ya lang kag gintingob-tingob ya ka K5 John. So inang ang biktima ni mga pila pa lang ka bulan ang relasyon nila no sang sining babae nga live-in partner sang suspect K5 Kim. Sa relasyon nga side ka K5 John, ang ka K5 John 5 ka tuig nga nag-updanay. O galing kay isang nagligad sila nga tuig nagbulaganay. Pero ang ini naman nga biktima ka K5 John, isa pa lang ka bulan nga nagaupod-upod dira kay Maymay sa Ilabalay dira sa may barangay Lanag ka K5 John. Hindi bala taga diin gani nga barangay si Kwan si ining biktima ni ining si Siles. Ari ka K5 John, ang biktima no, ang si Tsaga Umambog. Umambog Santa Barbara ka K5 John. So daw lapit man lang guro nga barangay sa may barangay Lanag. Lapit lang man gawa ka K5 John, pero mas lapit niya ang dalid sang suspect. Kung namong barangay pag nga gina barangay Dalid no? Dalid. Barangay Dalid sa Banwa sang Santa Barbara, lapit pag ginisay nga barangay sang barangay Lanag. Kaya according dito kayo na nagpamangkot kita sa mga police dito sa may Santa Barbara Municipal Police Station. After kuno sang Lanag, mga 4 kilometers na kuno ang dalid ka K5 John mo or 3 to 4 kilometers. Balido sunod lang gani ka K5 John nga barangay. How about sa barangay Umambong? Umambog. Umambog. Medyo malayo-layo pa ka K5 John pero kaina wala gid nakahatag balasang specific nga distance or banta diri nga aton sini nga kapulisan ka K5 John dito kaina sa area. Pero ang mahambal gid diri kaina is malapit ang dalid kumparar mo sa Umambog ka K5 John. I see. So mga isa pa lang kabulan ang relasyon iya sang biktima kag sang sining babae nga si Maymay. Anong background sini ni Maymay man? May nakuha ka mo nga background K5 Kim sa biktima o sa sining babae ang probably ginagawan? kay K5 Aaron siya to kaina naka-interview pero ang initial naton nga information regarding diri sa kay Maymay ka K5 John tiamo na may bana na siya sang una nga separado man sila, may bata na sila yung 20 years old, tapos ining nakabana pag ini siya sang isa pagid kay K5 John and ikatatlo ni ang suspect kaga ikaapat naman ining biktima ka K5 John. Ay so ang ining biktima gali amo ning katapusan amo ning pang-apat. Pang-apat. So ining suspect ning ikatatlo ni. Yes ka K5 John. So may bata. So pero may una pagid siya nga live-in partner nga may bata man sila nga daan. Yes ka K5 John. Then tapos nagbulagay sila sadto. Way ta kabalo kung ano nga pagbulagay, kung balo buhi o kung balo patay, no? Tapos nag-live-in pagid sila sang isa pagid ka lalaki pagid. May bata sila sang una to nga babae, sang una to nga lalaki, pinakauna. May bata sila? Mga around 3 or 4 ang bata ya ka K5 John mo sa mga pagpangusisa naton dito sa lugar. So probably according sa ila do medyo lain-lain lang amay or tatay. So may mga kabataan siya pero lain-lain ang amay. Yes ka K5 John. So ikuano tagi nagkaron isiguruhon tagi nagkaron kay manti sa ato nga pag-insinde no naka-interview si K5 Aaron sa sining babae nga si Maymay mong. Yes ka K5 John. So
ano ang suspect karon? Hot pursuit operation sa atong mga pulis, sige? Yes, Kaki 5 John, ongoing pa ang hot pursuit operation. Pero ang gingamit yan ng badya nga motor, Kaki 5 John, na-recover dito sa ilang barangay sa may Dalid. Kaya nagkadto dito nga aton sini nga kapulisan para mag-backtrack man, kag mag-trace kung dito pagin man si suspect naton. Pero ang motorya lang dito ang na-recover. Pero ang suspect, as of this moment, at large sa gihapon, no, Kaki 5 John. So, amo man ang ginatingmaan sa aton siri nga Santa Barbara Municipal Police Station, spearheaded by Police Captain Rafi Senyeres, ang ila sini nga officer in charge nga badakpan ini Kaki 5 John kay syempre tawag na dalaya pang iya sini nga armas kag hindi kita kabalo bala sang dalagan sang iya pensar basi bala natarantar pa ni siya basi bala hindi pa siya makapati sang ginhimo ya Kaki 5 John. Ang background or ang trabaho sang sining suspect isa ni siya ka dispatcher Kaki 5 John, no, dispatcher sa jeepman Kaki 5 John. Ang suspect Ang biktima naman referee dira sa may Santa Barbara sa mga basketball. Referee sa mga basketball. Oo. Tilang taon na karon kay gusto na mamati kung ano ang side sang babae, kag kung paano yan nakilala ining mga lalaki nga inibla, no? Kag kung anong background, no? Anyway, ang hot pursuit operation sa aton nga mga pulis kapadayon para nga madakpan ang suspect bago kay mati dalaya pa ang pusil and ang importante na identify ang ining suspect positively identified kag tawag na kay syempre dito nga daan sa balay pa lang Kaki 5 John nga may mga tao na or may mga witness na nakita na yang itsura ya Kaki 5 John and subong magapangatubang naman siya sang kaso nga murder and ang paglapas man sang COMELEC gun ban kay syempre since January 12 up until June 11 ang ining gun ban naton nagadala to siya kaina sang 45 pistol caliber pistol nga armas lotang Kaki 5 John, no. So amo man ang ginapanugyan sa aton sining kapulisan nga pag-abot sa gugma Kaki 5 John dapat kulo kalmado man nga hindi pala maglabuot sa punto nga makahimo ka krimen ti ikaw pa maantos sa prisuhan. Kunang ngambal sa akong nakilala niya dapat kung magbatyag ikaw sang paghigugma dapat hindi mo pag i-shin dapat i-50-50 mo lang. Pwede man 70-30. Pwede man mo na no. Para at least may bilin ka sa kaugalingon mo Kaki 5 John. Mga dapat 70-30. 70 ang paghigugma, 30 ang daw medyo may pugong. Pangalang-alang, oo. Pangalang-alang. Pero kung 50-50, mas safe na safe pagid mo. Amo na ako kay 5 John, kung sobra mo ka buhos-buhos, sabi nga pagpalangga mo gid ang tawo. Yes. Kung kaisa, ti gaka-obsess ikaw, kung kaisa do imuon mo dalang bala nga tawag na do propiedad mo na sa Kaki 5 John nga ako ni makita mo na siyang may upod nga iban nga lalaki or iban nga babae, bago ka sampok man kilay mo kag do kinumos man dughan mo Kaki 5 John. Amo na amo gid na ya. Experience mo na. Ang una sang bata pa ko, ang akong nobya kapid. Sos, perti man mong kung makita mo nga kung isa ga ulo istorya sa lalaki daw gapangimon ka man. Pero wala ka man kagi nga ginpatupaan mo gid ang laki. Away ang ako niya nga daan hambal ko lingkuti kung hindi ka sako ni mo ko mamili ti dito kay ngita naman tayban Amo gid ang balila nga thank you next mo. Kung hindi ka sakot hindi hindi mabala mong. Sa isda gani at sa baybay gani damo isda. Amo gid. Hindi mabalay. Ara pa daw, damo pa daw. Amo gid Kaki 5 John. Diba siyang kay Maymay Kaki 5 John di daton ka balo ko basi amo gid ng pinamatasan niya or basi malas lang gid siya sa love life. Malas sila gid siya sa mga lalaki bala. Nga makon mo apat ka bilog gid. Sa edad nga pila edad siyang babae? 40 plus man. Mga 40 tahon man. Makon mo sa edad siya nga 40 tahon, may apat na sa kabilog. Pero anyway, ato nagkaroon nga usisaon giturutudo kay si K5 Aron amo tong nag-follow up ginang kadto kag nag-interview sa babae. Pamatian ta karon ng explanation sa babae kay damo subong curious. Ano tsura ya? Oh yes. Amo nga ginaagawan. Nga ginaagawan kag ginapangin matyan gid. Amo gid yan Kaki 5 John isa pa lang kabulan kamo ga updanay patay ka na dayon. Da may isa pa gid di dumdum mo tong balita nga dira man sa may Pavia na tabo to. Nga ano ganin to man daw taga Gimaras tong biktima mong nga nagpamasyar man sa nagpamasyar man sa babae
Tapos ang babae may negosyo bla to nga daw beauty parlor Oo, yes ka K5 John. Nagligad lang to. Na beauty parlor tong iya nga negosyo. Do pariyo man ang K5 nga setup nga ang current nga live-in partner. May bata man. Ang current ka live-in part, ang karelasyon niya subong, may hindi man sa ex-live-in partner. Hindi bla daw bulagay sila. Naglabo ang ilang ang ilang pag nga relasyon naglabo. So nagbulagay sila. Then ang babae, why to nagapuli sila balay, nag-start sa iyang negosyo, nga beauty parlor. Tapos ang biktima naman niya, kato-kato lang da. Kag kapul pamasyar da, ba't tinatabuan nga nagkatuan man sang sang bana. Gintiro man to, patay man to, hindi ba? Yes, ka K5 John. So do, amo man niyo, gintabo yan naman niya sa lapit na lang ang Valentine's Day. Sus Maria, basi mambal na sa nga madate-date ka mo tawag na tawag na ako ya masubo akong Valentine tapos inyo ya sadya ka mo. Hindi bala atong nagligad to daw amo man natabo daw sa nga daw lapit man to Valentine's Day man o daw lapit do Valentine's Day ganito mo. Nagligad kakifag John do sa mga tinuig bala nga nagliligad kakifag ka bala nga wala ka gid sulokton sa iya kay wala ka mo papel. Hindi ka secure. Oo. Okay, sige. So, K5 Kim, salamat kid. Sige ka K5 John, ang ini nga balita ang direkta sa may banwasang Santa Barbara, Iloilo. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang nabatian mga ka-K5 ang follow-up report nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo. Standby ka mo kay sa aton nga pagpanumbalik mga ka-K5, no? Aton nga ipabati kag ipabati ang interview ni ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo sa babae. Kay damo-damo sang curious. Siling sa mga nagalantaw ka mga nagapamati, ano ang itsura sang babae? Also gani standby kamo kay dugay-dugay ipabati ta sa inyo kag ipakilala sa inyo ang babae nga si alias Maymay. Ang mga balita inyo nabatan ng buylogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Sa mga kauturan naton baw grabe subungo ang latest nga balita kay informasyon. Daw naggalala naman ang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo mga ka-K5. Bulan pala sa Enero, pila na kabilog ang biktima do mga 200 nagbilog subraw sa may probinsya sang Iloilo mga ka-K5 biktima sang dengue. Halos kalabanan, isa tubtob siyam katuig ang mga nagkalabiktima. So mga ka-K5, para magpalayo kita sa dengue kag iban pang klase sa mga baratian, mga viral and bacterial infection, kinahanglan naton nga mag-inom sa Klinika D3 Bio. Kaya ang Klinika D3 Bio mga ka-K5, sa ini ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho ini nga may maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglyceride nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sang ato sining nga lawas into monoglycerides. Isa na dire ang ginatawag naton mga ka-K5 nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa ato sining nga kapalibot. Ginapanami man sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglyceride ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K ang isa ka fat-soluble vitamin nga gapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Ginapanami man mga ka-K5 no sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga gabulig man agod nga malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw ang naimpiktar na sang dengue. So gani sa ato sila nga mga tagparamati tinluan na usaran para nga hindi mabalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus kag likawan ang pag-stock sa mga tubig nga wala sang taklob sa ato sining balay.
no? Kag para hindi mabalayan sang lamok mga ka-K5. Kag kinahanglan nga mag D3 Bio kita di superfood supplement para layo kita sa dengue. So kung gusto nyo mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Ang aton nga oras alas 10:45. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Tatlong taong hanghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga nagbalakayang mga balita at kaganapan. Inihatid natin ang kampiyon ng serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Mahigit sa pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon ng serbisyo. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Malindan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Natin ang kauna-unahang bloodline activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon ng dugo para sa kapwa ko kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Nagbago man sa pagdinig ng mga Ilonggo pero ang serbisyong matatak puso ay nananatiling gabay naghimpilan na nagbibigay saya at pag-asa. Sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang namin naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Noong bago sa K5 dito sa Manila, ang karangalan ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon na K5 na namin ngayon. Tinundaan na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Dr. Miuy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayong saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang K5 Kaligawan sa Karsada. Mula sa simpleng tagapanig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghabiyak ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fan Club International, at K5 Solid Supporters. Ang aton hinagyan, wala sa matuglan sa pangalan na magtugay natin, ganito ko. Napasubong sa isa kaya ay narating ng sumut sa landaw. Tunay natin prinsipyo, dedikasyon, tag-integridad, ang mga pabilin, bilang katuwid, ang mga edad, bilang inyong matutugod, na K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagdayaan sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakarang taon, sa isinagawang survey ng Kantaran Media mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most recent FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan nyo, ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsulihan mga K5. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyag na pagsusulikap at umaapo na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat mga K5. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko, ang kalinawan sa Iloilo, pagdera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years.
stumble through your days. Got your head hung low, your skies are shade of grey. Like a zombie in the maze. You're asleep inside, but you can't shake awake. Ngayong taon, hindi tayo nagpauli sa pagkalat ng mga naglalaki ang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon ng serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Mahigit sa pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon ng serbisyo. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Malindan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Inilungsad natin ang kauna-unahang bloodline activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon ng dugo para sa kapwa ko kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Nagbago man sa pagdinig ng mga Ilonggo pero ang serbisyong matatak puso ay nananatiling gabay naghimpilan na nagbibigay saya at pag-asa. Sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang namin naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Yung mabay mo sa K5 dito sa Manila, ang karangalan ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon na K5 na namin ngayon. Mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Dr. Miluy nitong Mayo at noong nakarang taon. Nagbigay din tayong saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang K5 Kaligawan sa Karsada. Mula sa simpleng kinakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagiyak ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fan Club International, at K5 Solid Supporters. Ang aton hinagyan wala sa matuglan sa pangalan na magtugay natin ganito. Nakasubong sa isa kayahay na nating sa sa landaw. Tuwing natin prinsipyo, di kasot, tag-integridad, ang mga pabilin, pilang katuwid, ang mga edad, bilang inyong matugtuod, na K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkailangan sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong
survey ng Kantaran Media mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most recent FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan nyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsidihan mga K5. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapo na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga K5. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko, ang kalinawan sa Iloilo, ang pera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo, K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaragad. Oras naton karon nakalabor kita sa 58 minutos na ang nakaligad sa alas 10. Sa nga mga tineon sa iluhan na naton ang mga follow-up report. Sa ginapangako naton sa inyo nga ipabati naton sa inyo ang interview ni ka-K5 Aaron Lloyd Refugio sa sining babae, no? Sa din amo ini ang ginhalinan sang pag-inaway sang duha ka mga lalaki sa diin nakatuga ini sang kamatayon sang isa ka biktima bangod kay ginuthang ini sang sining suspect, no? Lunsay tanan mga live-in partner mga ka-K5 sang sining babae nga si ginhingalanan nila nga si alias Maymay. Pero check na to ng mga follow-up report dugang nagikan sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Refugio kapag kuha sang dugang informasyon direkta sa may barangay Lanang sa Banwa sang Santa Barbara. K5 Aaron sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Ka-K5 John, nag-transition ining siya sa Maymay, liga ng edad, kaya di daw, hindi mayo, gining yung nga baratsago ni mo, tapos nga, sa interview siya naton, sila nga balay dito sa may barangay Lanag, Santa Barbara, Iloilo, matapos ining nagluntad ang shooting incident. Sa rin naluthang patay ang iyang bago karon nga live-in partner, nga si Rodito Agorinceles, 44 anyos, sa barangay Umambog, Santa Barbara. Ini siya ang tiro ni isang anay ako ng ex-live-in partner ni Maymay nga si Ronald Socio Susbilia, 48 anyos, ka-K5 son, nga residente naman sang barangay Dalid sa Banwasang Santa Barbara man. Sa pagpangusisa naton diri kay alias Maymay, ka-K5 zone nga binulan para ni ka-K5 zone ang pag-optonay nila siya nga biktima diri ka-K5 zone. Kag amo ni nga nagpuyo sila sa balay diri sa ni Maymay ka-K5 zone. Samtang sa suspect naman iya 5 sila katuig ni ka-K5 zone nga nag-inoptanay. Kag ilang nga pag-inoptanay sila nagbunga sang isa ka 5 katuig nga karon 5 katuig nga pangidaro nila nga bata nga lalaki na ka-K5 zone. Sa background sa ilang relasyon nga ka-K5 zone, nasa isa diri sa aton ni Maymay nga sang nga sang Nobyembre ka-K5 zone. Okay. Proceed. Go ahead. Ka-K5 zone. Ka-K5 zone sang ginsaysay sa aton ni Maymay nga sa Disyembre 2024 nga amo ning ang closure o konformal na para ka-K5 zone nga pag bulaganay nila ni isang suspect nga ini. May formal giman sila nga pagbulagay gali? Yes, may closure sa iya o konformal nga pagbulagay. Sa diin, sa ilang nga pagbulaganay dire, ginimitar pa ni nila ni o kunara man si ang biktima
masisili sa ilang pagistoryahan na K5 John sa diin gin nagataganay sang Baratsagon kag nagaprangkahanay kay nagistoryanay sa nagresulta sa matawhay ang ilang pagsugilanon sa K5 John sa diin ining si Susbilya o kunang suspect kag biktima nagkumustahan ay panigani suno kay alias Maymay. Karon kay K5 John ano gid nga pizza sa December ang pagbulagay nila ang nag-athaganay gid sila ka nag-atubangay sila nga tatlo. Bot silingon pag athaganay na may closure nag-atubangay sila nga tatlo ining suspect ining biktima kag ining si Maymay. Yes, sa K5 John. Okay. So amo ni ka K5 wala nakita ka sa ko ano gid nga pizza basta bulan ng kuno sang Disyembre so nag-athaganay ni sila ka K5 John. Kung sa diin okay man kag wala pa kuno sang kita ni Maymay sa iyang ex-11 partner sini nga do akil sa ka K5 John kung di abla gusto nga ti may bag-o nang live-in ang iyang kon si Maymay ba tungod nga may bata sila ka K5 John amo na ning ginayo ni isang suspect sa iya kag hindi yaman ko na mabatas ni kung hindi niya makita ang iyang anak sining lalaki kag ti sa baylo ti nagpasugot man niya sa Maymay na magbisita ang iyang ex-living partner para sa ilang bata ka K5 John. Karon sa brobisita makapila naman niya beses nga nagabisita dira si si ang suspect kag sa ngara na nagatiner si ang biktima do sa wala man sa K5 John wala man kuno sa minakitaan nga primero nga ti do lulain bilang tuyo ni sang suspect ka K5 John kag sa side man niya sang biktima wala man sini or wala man siya nga naga-question bala kay Maymay nga bisita ya si si suspect ni kay naintindihan sang biktima ka K5 John ang sitwasyon nila kay may bata sila nga daan kay ang sitwasyon man sang biktima bulag man sa kuno sa anay niya nga living partner nga nagaobra man sa abroad sa diin may duha sila ya ka bata man to ka K5 John. Karon ang amo na kainasang hapon mga alas 2 ng hapon sa K5 John nga ang tuyo kung tani isang suspect nga ini nga bawion ang kulintas ng ginhatag niya kay Maymay. So nagsulod siya ka K5 John kag tigin kuha ining kulintas samtang ining biktimaya ang nagahigda sa tawgon ni sa gwa sa balay na ka K5 John pero may ara dito sang bangko lang malaba nga kawayan dra yang nga nagahigda ang ining biktima ka K5 John. Kung sa diin nya tiya mo ni hinali niya ko na K5 John nabatian niya may naglinupok na sang pusil kag K5 John kag may pila sa diri ining biktima sa iyang alatrasan nakadalagan pa ni K5 John ining biktima pagba pero ginagas ini siya sang suspect samtang ginasige o kung padayon ang pagtiro bala ka K5 John. Kag may konversasyon nga natabo antes magtiro sang antes tiroon sang suspect ang biktima may wala actually ka K5 according diri ka K5 John do wala na bala mo sang Uy na sang sugilanon pa nya ka K5 John kay tiway man sila maglaom nya ka K5 John nga may dalang pusil ining suspect sa balay ni Nanday alias Maymay kag amo ning kakibot nila nating hinali lang nga may nagalinupok de kag igumura sa ilang napropangdan ining biktima na ang iyang naging punteriya ka K5 John. Pero sang pagpungsisa para tong kay Maymay nga may bata ni sang 22 anyos kasi alias Kate nga ti amo ning nagapabaga sang uling para sa Oroina Salyada sa pertahan sila nga balay dira ka K5 John nga nakibot nga tingin nagasud-asod ng pagdinupok kasi nakita yung sila nga nagaikang kiang na ining biktima kag amo ni yung tingwaan niya pa nakuntane ka K5 John nga agawon ang pusil sang suspect ka K5 John. Sino ang maagaw atong bata nga subang nga babae? Yes, ka K5 John. Okay. Amo ni ka K5 John gintingwaan niya nga agawon tubtob nga
nadusmo ni si ang suspect ka K5 John kahit ito naging dugin bakhag yabla ka K5 John o gin kugo siya bla ka K5 John sa likod kag amo na nga agawon tani ang pusil ni pero ti isang isang durabat sa gani ni alias Kate ng kanyon para sa pusil ka K5 John nagatuon kuno sa iya nga kilid ito din na doon naghalog barang iya nga pagpugos ni sa suspect kag nawaslik siya ka K5 John sa diin nagsakay sa motorsiklo sa iya motorsiklo maniya ka K5 John kaginagas kaginagas ang biktima tubtob sa gwa ka K5 John dinanawag pa ring biktima ka K5 John sa bulig bala sa isa pagid ka single nga motorsiklo at nakasakay pa ni sa tani ka K5 John galing ang driver man isang single nga motorsiklo isa bataon pa daw ka K5 John pagtibangod man sa kakulba natumba sila ka K5 John sa diin nalabot din siya sa suspetsado. Kung mo ang biktima galing nakasakay giman sa motor galing natumba ang motor that's why dumalagan na lang liwat ang biktima. Yes, K5 John. Okay, so ang suspect may motor manaw? Yes, may motor ang suspect ka K5 John. So may linagsanay pang natabo nga ginagamit ang motor? Yes, sa K5 John kay primero, ang ining biktima ti nagadalagan na niya ka K5 John pagwa dito mismo sa may highway. Karon ang suspect may ara gid sa kaugalingon yung motor ka K5 John. Sa diin ang biktima ni nanawag pa ya sang bulig ni sa nagamotor man sa K5 John. Kadiri siya nagsakay kay ti puro tinaabdan gid sa sang suspect ni ka K5 John kag dimalas lang na tumba ni ang torsiklo nga ginasakyan sang biktima ka K5 John rason nga nalabot sa sang suspetsado ka K5 John. So paglabot sang suspetsado gintiro liwat ang ining biktima. Yes, sa K5 John. Okay. So ano ang pinaka-background ni Maymay? Pilak bilog kabataan niya? Ang kabataan ni Maymay sa K5 John is 7 kabilog. 7? Sa diin, yes. Sa diin, ang anom, ang amaya sini, ang primero gid, ang una-una gid nga bana ni Maymay ni. Pero tibulag naman sila K5 John. Bulagay sila sang sang iya nga una nga bana. Ano kasado sila sang bana yato? Yes, sa iya kasado sila ka K5 John. Sang bana ya tapos may anom sila kakabataan. Yes. Dason, pagbulagay nila, lawig na, dugay na nagbulagay sila? Yes, lawig naman sa K5 John. Tapos, okay. Tapos sa K5 John, ang agot, ang agot sa K5 John ni Makatuway sini, ang tatay na, amo ning si Susbilia, o parang suspect ni K5 John. Okay, so ikaduhay gali ni nga nubyo or nga bana, or live-in partner, ining suspect nga si Susbilia. Yes. Okay. So tapos, nagbulagay naman sila sa nagligal nga December. Yes, sa K5 John. Anong rason nga ginbayaan yan eh? Ang nasiling ni alias Maymay ka K5 John, kay ti sa background din nila, sa sila pa, sa sunod siya ni Makatoy din ang paghigugmahanay ka K5 John, naka-experience si Maymay sang hindi maayo balang pamatasan. Okay. Yes, ang suspect kanay sang nadupotro ko no, pikon nag daw pagtratar bala sa ilang sa iya nga kabataan, pero apurado bla, pero ginasingitan niya bala ka K5 John the way sa kon may suguon sa or may palihog sa iya nga mga kabataan sa K5 John. Ang isa pagit ang ginsiling niya pa, ang mas labaw sa mga rason niya to, ang sa kwarta o kung sa kinitaan ni isang suspect, doon ginaisipan sila bala kay K5 John? Tungod kay ti, siyempre ang mga kabataan nga hindi na iya kabataan sinisang suspect nga si Susbilia. Ang bata yaya, amo na ng isa kabilog nga agot. Yes, kay K5 John. Okay, so ang pinakasubang gali niya nga bata is pila 22 years old? Yes, kay K5 John. Dason amo na ang sunod panaog hasta sa anom katuig hasta sa anom kabilog nga mga bata. Yes, kay K5 pila John. ang edad sang pila ka tuig ang gap sang kabataan niya sa anom kabilog?
amo nang wala naton mapamangkot sa K5 zone kung pila ang gaps ang ilang nga mga ilang nga mga kabataan sa K5 zone. Pila ka tuig gawa kag inang nagpamana sa liwat o kung naglibiin liwat sa kay Sus Bilya nga ni? Amo nang wala naton maano gid sa K5 zone. Okay. Pero 5 ka tuig ni sila nagupdanay sang suspect ka K5 zone. Okay. Kag sa side rin sang biktima binulan pa lang sila kuno iya ka K5 zone inupdanay sila eh. Ati kay man sa December sila nagbulagay. Ti subong February pa man nagkitabo sila may isa pa lang kabulan sila nga nagupdanay siguro ni sang biktima ni. Yes, sa K5 zone. Okay. So waay siya natabuan o ara man siya natabuan sang magkonfrontahan na ining duwa? Na ara sa K5 zone sa kusina nga porson sang ilang nga balay kay dumay ginaobra sa K5 zone sa kusina kag ang posisyon or prestada sa balay na sa K5 zone ang portahan pasulod sa ilang nga kusina tapos sagwa ang ara na dang nahamtang ang ining kawayan nga malaba nga prungkuan nga kawayan nga ginigdaan sang biktima kag wala mismo nakitaan sang ni alias Maymay nga gintiro ang biktima ka K5 zone. Lupok lang gid ka K5 zone ang nabatian niya kagina. Okay. Sige. Tabi pabati tabi ang imong interview sa kay alias Maymay be K5 Aron. Yes, sa K5 zone ari pamatian pang bahayag ni alias Maymay ang live-in partner diri sang biktima sa shooting incident. Ang ka-K5 maing gabi sa mga naton si ng Maymay amo ni siya no ang live-in partner no sang biktima na may kantanan sa nagluntad nga shooting incident nang hindi gid maayong nga gabi sa imo sa K5 no sa family Ruilo. Okay. Ano ginatabo kay nanang? Hindi kay ang suspect na nagsilid dyan sa Kudal adto sa bata na dyan, bata naman ginhagad ng bata nga mapadjalibi ko na sunda ti ako ay ko man ginmind kay ti gina-open man naman ta nakarengya sa bata mo magbisita ta na si ang victim nga batang dyan sa supa. Okay. Iway man tig komosyon nga natabo sir kay ti ako busy ko kay galuto o sauce kang amon nga barbecue. Okay. Tapos ang bata ko nga dyan sa naga-prepare din kang ana nga nga baraligya. Nag-istorya pa kami istorya. Nag-istorya man naman ang live-in ko nga na kung tiil na kay tigayda sino gahabok ang tiil na. Habal na nasulpa kay nagbasket. Okay. Okay man. Pakanto pa kari tapos gintry na pangambal na tanako no maparigos siya. Ti ang bata hindi magpaligo sa iya, ba na si mama lang. Why ko gid actually nakita nga gingabuta na kaarmas or gintayaan na kay dito ko sa kusina. Ang diri lang ang mga tao diri, ang bata ko lang ang nakakita. Pero man nakabati ko lupok, pag bati ko kalupok, naglagan ko dyan kita ko sinuno gadlagan dun dyan sa gapagwaaran dyan sa may aman nga Kudal, tapos kasunod-sunod ka na. Sige kasama kang aramas na. Sige palupok na. Tapos pag gwa ko si Nuno naga-ta-exit dun to sa may bangga, ang jagi naga-agaw ay na pusel ni Ronald. Gintry na pa dyan agawon, galing ti syempre hindi na bala masarangan. So, sino maagaw tani isang bata ka man ni ma'am? Bata ako dyan sa married ko nga husband. Okay, isa pakid mo nimo ka pila na gani edad mo lang edad niya? Ako? Oo. 22. Oo. So bali pag agaway, next na tabo? Na waklit ni sa ni Ronald. Nagsakay si Ronald balik sa motor na. Laging lagas na to si Nuno. Why ko na maabutan kay syempre ka pangita ko ka motor na sakyan ko mo. Pag abot naman sa may sagwa, si Nuno gahigda na sa kilid kadagan. Duguon na siya, pero ay ko na makita si Ronald. Okay. Sa bali ang ining biktima nakagwa pag sa may lapit sa karsada nang nakakadto gid sa highway mismo. Okay. Padangat. Okay, so bali pagsulod ni isang suspect diri gulpiada na silang sulod sa inyo diri nga balay. Okay man siya kay bala mo since nag-istoryahanay kami regarding sa separation.
open ta nagya sa bata. Okay. As in, nag-istorya kami YT Commotion. Istorya na kami nga tatlo sa setup sa bata, arrangement sa bata. Kahit ihambal na hindi lang ko pag idalok ang bata ka na. Ang magkadto ta nagya sa bata na lang. Hindi okay, hambal ni no okay, why man na problema kahit imura mo bata. Pero why kami kakita kasay nga gadumot siya or ano why. Okay, sa bala mo to pag sulod niya unang pangita yung bata, ang mga bata siya ni. Okay, pila ning edad sa inyong bata? 5 years old. Okay. O pag sulod niya, anong gulpe niya diyon? Gin panokpan si ano? Why pa? Mga 30 minutes pa nga tambay-tambay pong ko istorya. Kami istorya sin okay kami nga. Okay, na nakasulod pa din siya sa inyo sa Nagsulod sa balay kay ang kulintas na naging tao ka na kan gimbawi na. Tapos ginsugo ko pang bata ko, ang balko bulato, itao ka na. Kahit tigaluto ko mo. Tapos nuwain, nagwa man lang siya. Okay, pagwa niya. Tapos istorya sila ni Nuno. Why man nag-expect ang isa nga amoto, kahit why saan na nagbaisay mo. Okay, do gulpiada lang? Okay, may ginbuyan pa sa nga tinaga sa biktima, ma'am? Why? Okay. Why siya may ginhambal, abi nga o patyenta ko or ano, why? Gulpi lang. Gulpi lang do allegedly gulpi na gabot kanang gintiro Oo, kagala man kami kabalo nga may armas pa nga dala kay kami na times man ta nakarangiga kadto nga galang taw sa bata, check sa bata, ti amon luay. Okay. As in pag-istorya namon okay hay lang as in isa kag isa move on amor bila. YT dumtanay. Kanaman gani naghambal nga hindi ta na kuno traidor. O ito na ko nagadumat, bato na rin ka na tiyan mo tamang gakaran. Ang anak concern ng bata na, tiyan mo ko, okay, open ka man sa bata mo magbisita kung gusto mo. Manawag sa cellphone, istorya man naman dyan. Okay. Oo. So, bali, ano na kamakadugay ni, ang updrive sa Sadto, sa sining suspect ng? Mga 5 years din. 5 katuig. Sa 5 katuig mo ning nagbunga inyong pagpalanggaan ay isa ka lalaki. Okay, ining biktima niya, ma'am? Why kami bata? Ano pa lang kami? 1 month pa lang tanagya sa balay. Okay. Oo. 1 month pa lang. Okay, kasubong man sa inyong kapuokda na ma'am. Nang. Oh, sa bali sa suspect nang nagbulagay ka mo nga anong kabangdanan gid dumot sa imo abi sa partner mo nga bag-o? Oo, ay man siya nagahambal nga as in gadumot siya kay pag istorya namon nag-reconcile kami nga tatlo. Una duha kami nag-istorya. Tapos gintawgan na dia ang isa nga makadto. Gusto na may istorya why kami nagbaisay as in okay kami. Tapos after naman kato nag-istorya, nag-uli pa kami diya sa balay, nagsunod pa ta na. Okay. Si ang suspect tapos nag-listen siya pa na sa bata ko man na mabalang ta ko nakit mabalang ko gamit ko kay muli ko sa dalid mabal na mga gamit tapos ginhambala na ng bata ko man na diyan si tito niyo no may star kay waro mo ni mama mo blagay ra kami murabla. Okay. Pero ay ta ka naghambal ka na nga uli ka to sa balay niyo kay ang diyaso no pesaran ko why na naghambal. Okay. Nagmatomato na siya, namahalin rin. Aad. Okay, so anong trabaho ni yung imong suspect ni ma'am? Nag-dispatcher to sa may total sa anak ang Santa Barbara nga highway bilang jeep. Okay, so imong paglantaw anong rason abe nga tiniro yung gining imong bag-o ni subong partner abe nang? Sido amo na guro sir basi kung gadumot kita na guro. Okay. Wala man kami may ginbaisan kami nga no ay. Tapos sa suspect sa biktima why man sanda nagbaisay nga abi before kami nag-istrehanay nagbaisay sanda ay. Okay. Sa imong paglantaw posible may bilin pa nga or may bilin pa nga pagpalangga abeng suspect sa imo. That's why nga natiro yun ang or nagtugang tumot sa imong bag-o nga partner nang. May possibility man nga mo na sir. Why lang ginahambal sa akon. Pero siyempre may bata siya mo. Ang lang na ang bata namon. Okay. Anong rason na bilang nga nagbulagay ka mo siya ni, yung suspect? Ay balan mo, ang amo na relasyon on and off. Away bati. Okay. Kaya may ugali siya nga pikon, potro, do something amo na.
ang akan mga kabataan, kung magsugo siya bala, ras up, so something amo na. Maskin ang dya, magdisiplina siya, hindi nami. Do sobra-sobra bla. Tapos, money matter, kay ano, ang income na, ang kita na, why bala nag-intriga sa akon. Which is, ang ana nga gina-share niya ka naman, ginaisip. Do something amo ra bala. Okay, ginaisip siya. Okay. Tapos, nang gipablatter ko na siya sa police sa last September kay ano kami nga duwa kay din hanaya ko bilangan Luzon. Hambal na wala siya kuno kutsilyo. Yabi ko no nakaptan na kay nakainom siya, nagbaisay kami to. Din haras na ko diyan. Tapos ginpang gaba na diyan. Ubos na diya ka tuklab ang sim. Amo to din pa-blatter ko. Why ko man din pursue ang blatter kay do na nga umabala pa siya. Na amuran. Why ko man ganin paagi sa barangay, din pa blatter ko lang din. Do mga pila ka weeks na dito ka tinero nag-uli ng diya. Actually hindi dahil gusto ang kabataan ko nga magbalik diya kay sanda mismo hindi nandun na uyunan ang batasan mo. Garing akan do tawag ba lang may bata kami. Hindi baton ko pagiliwat. Deskin balana yung dabok. Leog ang dabok. Ginbatong kapagid, baskin balana nga do wiron kami sa isa kag-isa wire kami direksyon. Okay. Naging baton ba lang siya? Ginbaton ko lang ta na kay gambal ta na nga hindi na kuno do hindi na mabatas, hindi na diya makita. Okay, tungkol sa bata na kami sa isa ka balay nga sa mata katawo okay kami pero hindi. Okay. Amura bala. Kagwaay ako kang datay, January lang ko nga dyan naghalin, nag-uli diya kay nag-stayin ko sa obra ko sa Lapas. Okay. Sa maring rason niya, isa sa mga rason niya ginbulagan mo ini siya. Kasi nagbulag ng ikaw gid or siya? Gusto naman mga duwaay. Okay. Ako gid ang nagdesisyon man kay ginapadesisyon ako mo. Balaan na raman nga balagan ko to na pero ginapadesisyon ako nga ako gid bala ang mahambal. Paghambal ko sa iya, bato na hambal nati, na pamatyaga na raman mo, nga kumbaga hindi raman sa ibang amon pag-imaw. Okay. Oo. Hinambal man ta na nga, nirespeto naman ko ng desisyon ko. Okay, so mali doon nag-agi, kaya doon may closure, kaya nang nag-agi sa insakto, yung pagutod sa inyo na. Sis man, anara kakabataan ko. Kay, adlaw nga to, nga ma-meet up kami sa Banwa, naglisensya ako kaya Kananda. Nga bal ko maistoryanay kami formality why man naman yung paagi sa kapitan ano paagi sa pulis as in tatlo lang gid kami kay tatlo kaming involved mo amo na dason after naman istorya to sa Banwao then nag-ihayra nagkamusta na ipasunda kang ninuno nagsunod pagigani sa balay mo to tapos sa kabata ko nga na mauli iratana. Okay. Sa side naman niya ni Nuno, ni sa biktima, ano pagkakilala mo sa iya, Nang? Si Nuno, balaan, syempre, with the respect sa pamilya na, may mga problema man na personal sa nga live-in to nga sa abroad. Pagkilala ko ka na, mayan nga tao eh. At kumbaga, ano lang, do nahulog lang gid man ran ang buat nakanakan kay sa tag-care ko guro ka na sa do ko lang siya bala sa syempre ang asawa na rin. Pero ay kuranta naging hambal nga peridohon ko or agawon ko sa milya nagubuon ko milya na waay. Okay. Siya na mismo ang nag-decide kay kami mismo kang kabataan ko hambal nga hindi magstay diya mauli sa na pamilya kay why sila formality mo kang iya tong okay. Sang nanay tong mga bata na. Pero siya ang nag-decide nga diri nga mag-upod sa imo. Okay, so bali ini siya ang biktima, may asawa sa kasado siya sa hindi live in niya lang. Okay. May bata sanda duha ka bilog bayo sa abroad. Okay, so bali mo nito nahulog na gaya buot siya sa imo nang tungod man siguro sa imo nga pag-care or pagpalangga man sa iya. Okay. So bali kung i-weigh dag or itimbang mo ang duwa ni sino nga bing mas ano gid
ang labaw ang pagpalangga nila nga duwa? Sa imong Siya eh. Kaya siya ang siya ang dipili ko mo. Siya ang ginan ako. Kumbaga, ako syempre tao lang man ko, makasala man ko. Balaan man na Ronald, mas kanya pa matay isa subong gatanaw sa. Balaan naman ran nga may mga rason kung nga nag-amo kami karan. Biskan kang time pa nga waay pa kami nag-istorya na yung formality. Yung istorya ko rin ang bugto na nga amuran hambal na. Kung ang bugto ni Ronald mismo. Hambal ang mabalagay ka mo formal, way dun tanay. Which is amuran ang ginimo ko. Kahit hambal na kung mabalagay ka mo, sunod nga adlaw balikay ka mo, sunod nga adlaw balagay ka mo. Way bala formalidad. Okay, so mas labaw ang pagpalangga yan ni isang suspect sa imo. Tapos way ko gid expect nga madamata na ka naman kay sinus nga nag-istorya na kami open ta na magkuasalad sa balay mo. Okay. Way ta na sinuno naga-interrogate ka na kanya abi mambal nga nagsulod na sa bata na mudya waay. Wa siya gapang imon, wa siya kaselos or. Wa ay kinaintindihan na ang setup ko kay syempre antes siya mga bata ko ikaw balaan ako na ko diya sa kabataan ko. Okay. Oo. So balik ka pila ka mo gani mag on and off ang mag many times na sir. Okay. Adamo na gani. The past years nagliligad o amo na ako. Witness na ang kabataan ko. Okay, so balik pila ka bilog imong kabataan gani nang 7. Okay. Oh, ang isa lang sila ka amay no, ano man? Ang amo ni ang sa kay Ronald. Kay Ronald. Sa suspect, okay. Ang area sa married ko ni husband. Okay, so wali bulag ka man to sa iyaya? 12 years. Ako ay 13. Okay. Oh, to ya do formal or verbal yang okay kami. Kaya ang actually ang duwa ko kabata nga babayi na trauma. Ato sa iya, yung custody na kay syempre kami iya, hindi kami safe. Okay. So bali pilagid gani nang ang nag-aagi sa imo nang mga kalalakihan o nagpalangga sa imo abi? Tatlo sila nang no? Okay. Oh, thanks kay natabo. To anong tong sang ginagaw, kumusta ang bata mo ning kay nato ginagaw niya pa? Waay na ko sir kabalo. Sansinay ko naginano na siya kay kumbaga duay ko naging why na ang focus ko kung paano ko tani masave ang isa to. Okay. Oo. Sige, nang si naman si ma'am naman. Sige. Nang thank you sa time yung ginatag diri sa ama. May gabi. Mayong gabi sir. K5 Aaron. K5 Aaron. Okay, so dali lang no kay check naton balik ko naton ng. Okay, go ahead. Okay, K5 John nabatian si alias Maymay. Grabe gali no. Ang kuan gali may formalidad magali sila nga nagbulagay sila, may formality gali hindi bala? Yes. Galing kay ambot ko na natabo base kung may posibilidad nga may luyag payagyapon niya si Ronald sa sining sa kay Maymay. Amo nang rason kung nga balibad lang nga balik-balik sa bata pero sa pagkamato tid daw may plano pa siguro nga magbalik siguro sa kay Maymay muna ang ginalantaw nga may posibilidad sunod kay Maymay nga do sa ilang istoryanay wala kuno sang kaakid ining suspect kay tinagkumunag bulagay sila may pag-unang partner si Maymay pero base kuno or may posibilidad nga ginatago lang bala ni isang suspect ang kaugot niya sa bag-o ni alias Maymay kakipay John nga rason nga mo ni natiro patay agad kakipay John kay kun waay na sa tuyo nga nga malain sa sining biktima tinga nga may dala sa nga pusil o hindi bla? Yes amo gid kakipay John dapat kung may kay mo tuyo dapat may kay mo pusil pero may pusil pagkatapos pagtiro tinamo-damo nga lupok ang nakwano damo-damo nga bala nagtupa sa lawas sa nga biktima o sila may kakigid. Yes, may ara gid si K5 John kay based there is information nga ang igo di sang biktima ka K5 John may ara kuno balutanan ka mga igo sa diin tag isa sa natuong nga liog sa collarbone sini likod
ilok, alatrasan, kag 3 naman sa tiyan ka K5 John. Grabe nga pilas ba, no? So, ang suspect, anong latest subong nadakpan, why? At large pa sa sagyapon sa K5 John, kag padayon pang hot pursuit operation sa iya, pero ang based sa information kaka K5 John na recover ni ang motorsiklo niya kaka K5 John sa ang ining suspect. Okay. Sige. So, balikon nagkakaroon sa iban pagid nga mga information K5 Aaron. Yes, kaka K5 John. Kaka K5 John, ang ining mga information or balita nga nakuha naton ginadulong sa Kalawan sa nga Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C sa langgit nga pabaskog sa atong immune system kag nagapahinway sa atong kadawasan sa posible mga balatian. Mabakal sa Mekanika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang Oy. Ako naman si Kagnika K5 Ray SP Umalay nga pananggaginang pumuluyo sa Panwa Sampototan. Kapod sa Patros, K5 Bermilo Palek, ako naman si K5 Aaron Drifoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko Kakaringawan, Sinuilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Hindi na ko mamangkot kung ano ang itsura sa biktima, sa ni Maymay, na K5 Inang Andre. Kay may mga nagapamangkot ti hindi na kuya mamangkot no. Ang aton sining ipabalo sa inyo ti anom kabilog kabataan niya 7 na gani mong kay 5 Andre. May anom sa kabilog nga kabataan sa unay nga bana. Tapos may arap sa isa kabata sa kay Ronald nga suspect. Te ang isa pa gid nga ang biktima amo ni siya ang latest niya sining nobyo nga nag-live-in man mga ka-K5 sa sulod sang isa ka bulan na kuno nga ara dira nagatiner-tiner kapuli man pero dra gigatiner sa puruyan nga ina mga ka-K5 so why te kabalaan siling ni Hazel Mayer gani sa naol ginagawan ba anom kabilog bata 7 na gani kabilog ang bata no mga ka-K5. So, standby ka mo May isa pa gid nga nagmensahe sa niya ba? Niya do hindi na kumamana sa niya kay niya uso subong patyanay. Depende niya sa pamana mo. Ako nang bana mo imo iya mabuot kag palangga ikakatama ti ano abing rason abing patyon niya ka man or may mga pinatyanay man. Hindi ka man lang imo iya mangita sa iban nga lalaki, hindi bla? Iban karon nga mga mensahe sa ato sini nga mga texters ato sini nga mga followers ato nga basahon diri sa ato sini nga pagpangalaga. Ang mga balita ang inobatan ng Builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Klinika DTX Coffee Mix mga ka-K5 ang kampyon nga kafe ang ginatawag naton nga kafe nga healthy. May chia seeds sa extract powder. May ampalaya or may ampalaya extract powder kag may ara pagin nga sugar cane extract powder na mo nagabulig sa pagdetox sa aton nga lawas. Nagapabiling ka nga hoben samtang nagainom ikaw sang Klinika DTX Coffee Mix kag nagapanami ini sang aton sini nga lawas ilabi na gid sa aton sini nga pagpamuhin kontra constipation. Klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Ang aton nga oras mga ka-K5 alas 11:36. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5.
the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto yung nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama
Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinido wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit ng yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again, ara. Oh! Wow! Kaya naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano again, last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, iputos mo na! Grabe sila na guwapa, oh. Sa mga utos. Okay. Kamu ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang pagputang-putang sa akin pa mo. Okay. Naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako na mag-isip lang sa mga pumuluyot na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaraga ng aton nga oras karon nakalabor kita sa 46 minutos na karigad sa alas 11. Ang mga balita nga inobatan ng Builogman nga ginadulong na sa inyo sa kaluan sang Extend Food Supplement for Men ay makakagklabuwas ka nagabulig ni sa paghatag sang dugang resistensya sa aton nga lawas. Ilabi na sa mga kalalakinhan. At the same time, may ari sini nga klabuwas ka nagabulig ni sa pagpanami sang sirkulasyon sa aton nga dugo. Extend Food Supplement for Men bakla nyo sa mga butika nationwide kag sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramiloy. Check na to ng mga detalye sa mga balita nagikan sa iban pa naton nga mga K5 reporter. Check na to ng mga balita kag information dugang nagikan sa kay K5 Alex Escalante. Ini may kang tanan mga K5 sa sining report nga ang mga terminal kuno sa probinsya sang Iloilo ang plano nga ipakay o mga K5 no sang Iloilo Provincial Government mga K5.
So i-check na to na mga pila ka mga detalye sinis ang mga balita. Pero antes sina kung daw lang alang kay 5 Andres si kay 5 araw na lang no. Ang ining report may kang tanan sa masobra 300,000 pagid ka mga balor sang suspected sabo ang nakonpiskar sang arana kay 5 Alex. Yari mga detalye sa mga balita nagikana kay K5 Alex Escalante. Ay kang tanan sinisang mga terminal kuno sa probinsya sang Iloilo plano nga ipakayo sang Iloilo Provincial Government. Diri sa syudad sana all ba? Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 June plano nga ipakayo sa Iloilo Provincial Government ang mga terminal no diri sa Iloilo Province. Inyang kasunod sang pila may mga observation kay K5 June sang Iloilo Provincial Government nga ang aton nga mga terminal diri sa Iloilo Province kung hindi gubaon kakaisayon ang itsura physically do hindi nagid maayo na kakaisayon June. So based on the observations ng Iloilo Provincial Government may mga plans actually dugay na no ang probinsya sa Iloilo pero implementation do amo ginang medyo maburbudlay kay kung magpatukod ikaw sang bag-uabing struktura ka K5 June kasubong sang terminal dako man nga kwarta ang kinahanglanon. So according diri kay Iloilo Provincial Governor Arthur Dafensir Jr. Sulat sila no sa national government ka K5 June para nga makapayo isang budget agad nga matigayon ang plano nga pa-improve or pagpaayo sa aton mga terminal diri sa Iloilo Province. Ining mga terminal nga ni K5 Alex ni iyan niya sang provincial government kid o kon mga private terminal ini? Iya sang provincial government ka K5 kung mga private man lang nga mga terminal ang ang ipakayo or lugag nga ipakayo sa Iloilo Provincial Government hindi naman kinahanglan nga ma-effort pagid paamo sila nga aton nga probinsya sa Iloilo kay when we say private nga mga structures kasi 5 June ang mga pribado man nga mga kumpanya ay nagapundo para dira sa K5 June. Gani man no. Sa din halos kalabanan na pahamtang ining mga terminal nga ini nga sa provincial government K5 Alex. Yes, actually based on our own man no nga research I guess ang ungka sa K5 June. Okay. Okay. May ungka na dira no inang ara sa ungka dos no? Yes, sa K5 June. And all other mga terminals naton like diri sa may pahin sang muhon sa Arabalo. Sang pila natin ka mga public bala nga mga terminal kag K5 June nga kung mga tawon mo physically ang itsura do kinahanglan man nga i-improve no kasi version. Okay. Sige, salamat kay K5 Alex. Ang ining nga balita ang nadurog sa inyo sa GDX 500 food supplement agad makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Dinisi kay K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 report kay informasyon nagikan kay ka-K5 Alex Escalante. Muhon ni daw din dapit nga muhon nga area man. Kay kon muhon ang paghambalan, iyan na iya sang kuan mo daw iyan na iya sang private company na damong. Sige lang tawon tagaling no. Kon ano pagit nga iban nga mga terminal ni ang ginhambal diri ni Governor Defensor nga pagagastuhan para mga ka-K5 nga i-improve ang itsura sa sini nga mga terminal nga ini. Kay kung diri sa syudad sa Iloilo ang isabat lang na sa aton nga mga pumuluyo sana all. Ilabi na gid kalabaw sa tanan ang ginalantaw nila diri nga terminal nga perte ka budlay nga perte ka lawlaw gid. Amo ining terminal sang muhon nga ginahambal mga ka-K5.
Samtang sa iban pa naton nga mga balita, dugang nga mga report nga informasyon nagika naman sa aton nga City Hall. Kung kita kay K5 Jenny Kauyunan, may kang tanan sa report nga Task Force Sunset Boulevard, plano ko nung ipatukod sa Iloilo City Government. Gasto na naman. Ka naman jabhans. Yari mga detalye sa mga balita o kita kay K5 Jenny Kauyunan, nagikan sa Iloilo City Hall. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Jenny. Kay K5 June na plano nga magpatukod sa Iloilo City Government sa isa ka task force nga magatutok kag magabantay sa Sunset Boulevard. Suno kay Public Order and Safety Management Office Head Okun Posmo o Dario Garbanzos, matapos ang ilaging patigayon nga pagsinakol na hisog ng K5 June ang tanan nga magpatukod sa task force Sunset Boulevard. Dugang pa sa natugdang K5 June, siya man ang napilian nga magapamuno sa among task force. Sa karon K5 June, ginahulat na lamang ang executive order ni Mayor Jerry Petrañas agud mapatuman ang nasambit nga task force kagiban pa nga pagsulundan sa Sunset Boulevard. Kagini nga balita ang yadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapika na naka-detox ka pa report na gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Ayos, timing gid. Ara pa si K5 Aron, mabalik pa sa. Why naman? Okay. Ang ining party sa ining masubra 300,000 nga valor sang suspected sabo mga ka-K5. So, kumpiska naman sa drug by bus operation. Uy, untat nga drug by bus operation ang ato sining mga pulis. Ay, Maria Ihunis, Tigarapunis, Santisimaho. Ara pa. Wala, sige. Dari mga detalye sa mabalita, dugang report informasyon nagikan kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga report, kag sa mga detalye sa mga balita. Standby na K5 Aaron. Ara na sa K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 Zone, unang sining yung patigayon nga drug by bus operation kag inadri sa may area sa barangay Tabok Suba Lapas sa K5 Zone. So then ang ining operation isa ka joint operation sa City Drug Enforcement Unit kag Regional Drug Enforcement Unit 6 sa pagpamuno ni Police Captain Ryan Christ Inot ang chief sang CDEO. Sa din ang arestado ang gingkala kay alias Axel, 27 anyos, residente sa barangay Tabok Suba Lapas, K5 Zone. Natigayon yung operation kay inanamang sa hapon sa diin ining arestado ang nabaklan sa isa ka pasisasay sang suspected sabo gamit ang 11,000 pesos bilang by bus money K5 Zone. Sa diin na recover pagid sa K5 Zone ang sa iyang posisyon ang 5 pagid sa mga plastic sachet sang suspected sa busa rin sa 5 or sa 5 may isa diri ka not tied or isa ka bungkos sa K5 Zone. Tapos pangkabilugan bali ara sa ni K5 Zone ara sa anom tanan nakita diri ang baybas sa item kag nagabugat sa 50 gramos kag may estimated market value nga 348,000 pesos. Suno pa kay Captain Inot, duwa na ni kasimana ang ginpatigayon nilang monitoring kag kasunod sa pila ka mga report sa ila nga naga-engage ini sa illegal nga droga. Gintuad naman sa subject sa ila nga ginapasuni sa barangay Bakaw Mondriao ini kuha sa nga supply sa nga illegal nga droga. Ang ginakabig naman isa ka K5 Zone nga high value individual ining arestado. Sa karon sa K5 Zone, nakahunong na ni siya sa may Lapas Police Station ang natanana nga ipadrag test sa K5 Zone kasumuman pasakaan sa kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa piyak nato niya balita sa K5 Zone, inimikanta na naman sa update
sa anay ex-police nga na-aresto man sa drug bypass operation sa Provincial Drug Enforcement Unit sa may Banwa sa Nabunaw sa Domingo nga adlaw kay 5 June. Sa diin na po sa kaanan isa sa kaso kag nagpositibo naman siya sa drug test ining si Jonathan Limas, 54 anyos kay 5 June. Kaso or Section 5 kag Section 11 sa Republic Act 9165 agin pasaka sa iya kay nasang alas 11 kay nasang aga subong nga adlaw February 4 kay 5 June. Na dumduman nga nagdangat sa 800,000 pesos ang valor sa suspected subong nga na recover sa iya. Suno pa kay Police Major de Lima nga nagabarigya ini si Lima sa area sa Nambunaw, Kalinog, Haniway, Dueñas kag Porson man sa Pasig City. Si Limas ni kay 5 June, PO2 pa lamang sang na-dismiss pangod sa pagpeke sa iya nga eligibility kay 5 June. Kay 5 June kagining ang mga balita na nakuha naton diri sa may syudad man o probinsya sa Iloilo. Ang ini ginadulonggit sang kaalwan sa extend full supplement for men sa para mag-persado ang paglabi-labi kay Mrs. Maginom sa extend pagluwas dira nagkapanami pag-isas ng blood circulation kaya pahilway sa mga baratian sa aton nga Corazon kay 5 June. Kag ginadulong man kay 5 Ray SPO Malay nga palangga gid ang pumuluyo sa Banwa sa Pototan. Ako naman si K5 Aaron Ripoyo. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko kang Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Timing gid. Wain ta tiyempo. Diri sa ato sila nga pagpangalagan mga ka-K5 diri sa aton nga programa ang K5 Night Watch. Sa nga na sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo, ako naman yung ka-K5 June Alohado kapulot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at